sa nagtawag gikubla sa imo personal kay may residente sa Purok Kasilingan 1 sa Mansilingan nga dugay-dugay nagalining problema nila da blaser nga hasta subong niya daw pila ka bulan na ni ang stagnant water sa sulod balay nila do hasta payagyapon sa tagatuhod bala kay way guaan ang tubig kag kada hapon mag-ulan nagataas pat hasta tagatuhod kisa tagahita kuno galing kay way sang agyan kay private lot ang sa likod and then may mga informal settlers nga didto tani ang guaan sang tubig daw hindi kuno maaktuhan kay nagapakatigaman nga magsaylo sa relocation site although nga do na qualify ang apat dito nga pwede tani magamit silang ko'y padangat na ni Councilor Vlad kay ti daw sa resettlement to siya ni makabulig da guro sir wa ipagini nga sa isang problema kadangat sa office mo no. May man ang ganit action art no kung specific no ang location kag ang residente mismo magpadangat sa aton nga office kay para maaksyonan ko dayon no because kanami man subong ang City Engineer's Office, DRMO and DPWH are now working together no to find a solution. So mayo gid na no nga kung mapadangat nila kag ma-specify kag kung di gina nga area, then we will take it from there kung anong mahimo ng action art. Yes, so ayon ko sila nga today makadto sila sa office mo dalon nila tong mga pictures kag ang specific area para ma-explicar na mismo sa staff mo guro councilor no. Yes, kung gusto sila subong pagtuan na lang to so that kung mag-abot ko karon I will be able to check it before the session para ma-actionan pa ko anong mga tikang nga dapat imo naton action art. Sige baw, salamat gid sir no sa imo gilayon nga pagsabat sining ginaayo ginila. Sir, ma-update lang ko basi makasugilan noon kamo in the afternoon karon kay si Action Day Lara man sa City Hall. Ma-update lang gid ko sa ilaman sa mga residente kabay pa makaistorya sila today. Thank you gid Councilor Vlad sa imo sining time ginatag this morning. No problem. You can always call me anywhere. Salamat gid. Good morning, good morning. Aksyon Hotline. Balik ito si Ma'am Camila kay i-inform ta to siya no kay ang nami isubong kundi si Kong Greg